Bacolod. Bisan pa man sa magkaaksyon naton, ganad dira sa tabok sang dagat sa isla sang Panay, probinsya kag syudad sang Iloilo amuman sa Guimaras. Bisan pa sa mga area sa Palawan nga nagamonitor karon nga aga, good morning and welcome to the show. Mga kaaksyon naton nga nagatutok man via online paagi sa Facebook kag YouTube. Ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo karon nga aga. Kumusta kamo mga Cebuano speaking nga mga kaaksyon naton, okay, Gihulngan City, Negros Oriental, mabaskog man ang aton signal dira. May nasugilanon kita nga bisan sa Gihulngan City, Negros Oriental, may mga barangay nga mas prefer nila nga diri pa mamati sa aton sa Aksyon Radio Bacolod. Feel free lang sa pagpadala sa inyong mga mensahe. May available kita nga chatroom dira sa Facebook kag subong man ara man dira ho sa YouTube. May available dira nga pwede padala ninyo sang mensahe. So feel free sa pagpadala para mabasahan manaton ina dugay-dugay. Anong pila ka madalag ko nga balita no nga aton natutukan karon iyang Lunes na Lunes. Oy, ti ang brigada eskwela sige-sige na niha sa mga eskwelahan subong. Makita mo nangin masako ang mga manunudlo, mga parents, mga estudyante because ang schedule sa brigada eskwela magalawig pa until August 26. Amo na ang mga activities in preparation ina sa pagbukas na sang klase at the same time tinggi na pangandaan pagid amo ni ang pag-umpisa na sang ginalauman nga mangintayuyon ng face-to-face classes sang mga estudyante comes November. Gamo ng target nga titanan magapaydalom na sa ginatawag nga face-to-face classes. Ang balita iya ari ay no, pero ambot kun san o ini umpisag o patuman gid pero may ara kuno sobra 2 ka pesos daw next week ini or buwas nga daw Martes ang ipatuman nga rollback sa petroleum products. Hopefully kung hindi gid man matigayon buwas sunod nga semana amo na yang nami nga balita nga at least may adjustment o kon may pagnubo sa petroleum products. Kung pila ang specific gid nga adjustment tibalon tana sa latest nga advisory. Kaya importante gid ma-update naman ang publiko kaya subong basta gani mag-report tuhoy iya sa adjustment sang petroleum products ang domino effect sina nagakaulugan man nga may ara sang adjustment no sa iban pagid nga mga balaklon kay gina patong ina sa manegosyante sa ila nga expenses. Anong pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Hoy, ariho, may isa na kanegrosanon nga at least siya ini ang magapungko sa board sang Sugar Regulatory Administration. Kagibaluon ta kung ano ang mangin kuanya sini direksyon no kay ti sa idalom no sang Marcos administration siya na ang magapungko nga mga representar magadala no for Negros Occidental and Bacolod City nga mga concern. At hindi lang na Negros kag Bacolod actually ti representing sang bilog yang mga stakeholders sa idalom sang SRA. Kilalahon ta ini karon sino ini nga persona. Kag ari ay subo-subo nga balita aga paunahon ko si Aksyon Alvin Graba. May ara sang nagluntad subong nga agang triple collision mo aksidente kagabi humay ara man gani dira sa may NGC no lapit sa New Government Center nga may nagamotorsiklo man nga na-aksidente. Ambot ko nakuha niya ni Aksyon Alvin kay kagabi pa ni nagluntad. Pero masubo nga balita sinilang nga aga mayara security guard nga nangin kabahin sining triple collision nga aksidente ay sus ti disgrasyagid patay.
ano gid bala ang natabo diri, no? Padalman ina ni Action Alvin Graba anong investigation sang traffic division, no? Mga kaaksyon tuhoy sining aksidente timag siling ka triple collision kundi tatlo di sila ka mga salakyan ang nagkarambula. Ang driver kung sang tricycle do kasi manwa ko pa kay do taga basak sa kawayan. Ano tabo nga rin siya sa Bacolod, rin siya nagapangabuhi kang naga-star na. Unahon ko ning report with Action Alvin Grava, pero by the way karon on the later parts ng aton program hibaluon ta kay nagligad nga simana nagmeeting ang lokal nga panguluhan sa Bacolod sa mga vendors o pod ang mga supervisor sa mga merkado, ambot ko na dalang Manukan Country. Ang isa ka mayad nga balita kay siling sang Benitez administration, hindi kamo makakasda nga mga vendors nga nagaokupar sa mga merkado, no? Pero may ipatuman kita panibag-o nga mga regulasyon. I-regulate kag tadlungon na da ang inyo sining nga mga pag-ukupar kag mga balayran. May iban kuno nga daway na gidyagana magbayad no? Tilang tawon tanikon nanong nangin resulta in a short while aton ina tutukan. For the meantime, unahon tanay aksidente nga nagluntad karon nga aga. Patrol reports. Let's have Action Alvin Graba sa patrol. Ano gid ang natabo sini? Kag nga ado natamaan gini security guards ang isa ka bulutuan diri sa Bacolod City. Action Alvin, good morning. Please come in. Siya na Art Yara nakaroon sa kustudiya sang police station number 7 ang driver sang tricycle kag sang multicab involvado sa vehicular accident. Triple collision ni Action na Art na tabo sa may atubang sang isa ka emisyonan sa Dalan Circumferential Road, Barangay Alihis diri sa siyudad sa Bacolod. Diin ang biktima diri nga napatay kilala kay Louie Vergara, 41 anyos. Residente ni siya sa barangay Handumanan, kag nagaserbi bilang isa ka security guard sa isa ka universidad, no? Sa diin sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Master Sergeant Clark Canyon, sakay si Vergara sa iya sining nga motorsiklo. Actually raider ni siya iya sining nga motorsiklo halin sa Handumanan padulong sa north nga bahin o north nga direksyon. Action Art sang aksidente nga nabungkuan sang nasugata sini nga tricycle nga ginamaneho ni John Dayday, 23 anyos, tumandok sa barangay Basak sa Banwasang Kawayan pero temporaryo nga naga-tener sa Purok Malapitan Barangay Alihis. Isa initial ka driver naga-deliver ni sila sa nga tinapay. Action Art padugang pagida diri ni Kanyon ang natabo diri kay kagpase sa pagpangusisa sa ni Kanyon ining driver sang tricycle. Action Art sa diin halin ini siya si Dayday halin sa norte going sa sur nga direksyon, while ang isa ka multicab the same nga direksyon from north to south. Action Art sa diin ang natabo diri yan. Tumali gali ang tricycle kag ang ining multicab pareho direksyon nila from north to south direction. Correct. Action Art. Pasigas kubo tambalon ang ila direksyon. Correct. Ito na Action Ang Art. security guard nga on board naman sa Raider going siya north. Alin na south going north. Basi ma-report pa ni Kuntani sa duty ni Guru Action Alvin. Sa na Action Art, no? Amo na ang ginapag-ausisaon man natin rin ni Police Master Sergeant Canyon. Sa diin sang nasilingtan ang ining duha ka mga salakyan tricycle kag multicab from north to south direction natabo diri nag-overtake. Action Art ang tricycle. Buti nga pag-overtake yan nga agaw siya sang linya, sugata niya git ang motorsiklo nga ginamaneho abi ni Vergara ang natabo diri. Action Art kay wala nakabalik gilayon sa direksyon sini ang tricycle. Aksidente sini nga nabungguan ang side wheel sang tricycle
ginamaneho diri ni Dayday Aksyon na Art. Ang natabo diri kay kung muna bungguan na side sweep sang side wheel sang tricycle ni Dayday, natabo diri Aksyon na Art na tupa naman ni siya sa sugata sa sini nga multicab nga ginamaneho naman ni Warren Blance, 43 anyos ang NHA 3 Barangay Pahanukoy Aksyon na Art. Kag diri patay on the spot ining si Vergara. Okay. So balibot ang balon kundi ang multicab, bali na una galing multicab ang tricycle that time nagasunod siya. Ano ganing landmark na malapit sa sining ginambal mo nga natabuan sang insidente? Emisyonan Aksyon na Art ang landmark diri isag EID emission testing center. Okay. Kundi ka bali siya kuan siya sa Bangga Kuri dapit o diri sa us-us niya nga Bangga. Banti ka pa, pasur, halin sa Bangga, Kori, more or less Aksyon na Art, mga 5 kilometro pa ang kalayuon. Pagkato sa may Orolan, Balada, Dampi. Dira sa Orolan, di medyo may likuon na di bla? Sakto na Aksyon na Art, may mga likuon pa da, kagati, natabong ini nga insidente, may kuan ang direksyon abi, straight nga dalan. Ang ini nga Aksyon na Art. So bali ara yan nagluntad ang insidente dira sa tawhay na nga dalan nga daw diretso na siya. Sakto na sa matawhay ng dalan Kay dira likod. sa Urulan do kadamo na da kung kaisa bala mga kuan niho mga dikarga nga dira naga-standby kun way pa sila ginaalaw nga magtabok o kun mag-travel do dira nang iba nagapalahuway mo. Dara ya iban nagapalahuway Aksyon Art and it just so happen nga ginlantaw man nato ng kalabanan maganito sulod sa nga emisyonan to puro tricycle kay motorsiklo pag lamang Aksyon Art, no? That is why masyado pagkatawhay ang lugar and it just so happen and allegedly pag overtake sang sining tricycle nga ginamaneho ni Dayday, aksidente ni Aksyon Art nga nasugata sini ang motorsiklo nga Raider kag diri na bungguan ang side wheel sang motorsiklo Aksyon na Art kag diri pag tabog ni Vergara na timingan man Aksyon Art rekta sa may bumper sang sining multicab. Allegedly, kag base sa pahayag diri ni Police Master Sergeant Canyon, nalapakan allegedly ang ini nga biktima nga nagintunaan man sang iya sini nga kamatayon. Ari ang pahayag ni Police Master Sergeant Clark Canyon. Driver sa tricycle mo gito ang una nga naka-impact siya tunagin security na to sa Station 7. So ang isa ka driver yang carry van nga dito siya nagtupa nga mo itong nakalapak siya hari mo di siya mo sa patrol tax. Sir, ano gito ang plastada, sir, nga natabo ang ining aksidente, sir? Ang ato ning Suzuki carry van nagadalagan ni siya going south direction, no? Diri sa Circumferential Road, Alihis. Ang aton nga Honda TMX 125 motorcycle with sidecar, may karga ni mga tinapay. Going man ni siya the same direction, nag-overtake ni siya sa carry van. Pag overtake niya, may sugatan ni nga motorsiklo, amo ni aton biktima, ang Yamaha Sniper 150, going ni siya south direction. So, why na nakabalik ang tricycle sa iyang linyada na sangit gid ang motor sa side wheel. In short of it, sir, ginsugata sang tricycle ang ining motorsiklo sa iyang direksyon. Correct. Ginagawa sa tricycle lang yung dalan. So, anong impact? Yeah, sir. So, pag-impact, ang driver nagtabog sa piyak na lane, mismo sa direksyon sang Suzuki Kirit. So, muna nga nalapakan gid siya. Nalapak sang Kirit. Kag amo ni ang nangintunaan sa iya sininga kamatayon, sir. Ano ang diskusyon kapahin kita mga sang pahayag diri di Police Master Clark Canyon na interview ta kuha ang taman sang version ining driver sang tricycle nga si John Dayday din suro sa iya ginako iya nga nag-overtake man siya tuod sa multicab ang natabo diri Aksyon Art kag base sa pahayag ni Dayday nga madasig man ang dalagan sang
motorsiklo and tingin dara hatag niya patagaan niya pagani lugar para makalikaw. Just so happen nga nasangit gid action art. Araw-araw to nga daw kuan iya ka budlay niya nga paano yung mga tag lugar kay iya to yung lugar sang motor? Correct, sakto na action na art amo na. Hindi to yung matag siya lugar kundi sorry ako pero kung ikaw yung mag-analyze ma-overtake ka lang ya kung clear kung klaro kung clear ang dalan ngayon nang maisasugata mo nga kuan nga ruta amo So na- niya nga ma-overtake ka kagala tuluhi puga na sang imo accelerator da. Action na art specialist kung nakaagigit bala sa seminar ang isa ka driver kabalo na na sila sa ila sining nga himuon. Hindi kay masiling ka nag-overtake ka lason ikaw pa nagatag lugar ano magatag lugar kay iyan na to lugar sa sugata mo ginagaw mo iya. Amo ni ang iyang version. Ari ang pahayag ni John Dayday. Alihis, mga sa sabog. Bali, nag-overtake ko sa kere. Ano ko mabalik sa akong nga lugar. Imbes nga dito sa sumagi sa akong nga wala. Dito siya sa akong doon nagagi. Amo to nga nag-ikaw na ko guys ay para hindi siya malabot. Natagang ko sa tani lugar. Kaso kay sige daw yung nagan niya. Amo to nga nalabot yun siya sa akong nga side wheel. Bisa hatag na ko tani sa lugar. Kag amo to ginapak sa dahil sa kere. Pero ang ining Action na art ang kabahin gid lamang ang pahayag diri no. So bali naka-overtake na gid siya gali. Naka-overtake digid man siya gali action na Kina art. dito pa sa sidecar to kung butamalon ang tendency ang motor nagliko pa siya sa nag-agaw naman siya sa kuan kay ang sidecar mo kung mag-overtake ka nagapabalik ka na sa lugar mo meaning ang direksyon niya sang tricycle to aran na mabawi siya dalan eh. Tani, amo na tani action art. Kamatsagan And it just ko ay pa happened- ni siya kabalik ya kay kung ang analysis ko lang kay kung tika agad drive magkita tricycle mo mag-overtake ka action Alvin hindi man pwedeng ikatingon mo naman ang inovertikan mo gulpiada mo So, ang natabo lang ko galing kiti suno kag base man diri ano sa oras pahayag. gini kay nahaw Kamagan action art. siling ko what time gini gani kay inan tabo Tabo ang giniga incident action na art alas 5:55. At di siya naaw na. Aga, masanaaw naman Sa naaw na? Oo, masanaaw na. Ang dala, ang palang kalibutan. ang budlay man lang niya kung taway ang dalan. nagkaroon-karom siling ko action Alvin ang budlay man lang niya kung inang mga alas 4 alas 4:30 kay nag-agaw-agaw pa na ang sanag kag ang dulom. Kung ay suga ang sugata mo, may tendency nga ma-blind o hindi mo matalupang dan pa mag alas 5 na iya ka kuan na kakitaon na ginaya. Yes, correct action na art, no? Siguro tinasing man ang dalaga nila nga ma-overtake kag ginanong ginadalian sang tinapay ato wow. Oo, kay ginpamangkot ta siya, ano, ginadalian ninyo. Kay maabre pa sang ila sining nga pwesto dito naman sa Handumanan. Amo to ya guro basin adlawan siya bugtaw kay mabukas balik ka pwesto. O gani man. Galing depende ni sa investigation sa pulis. Why kita nagasiling nga ti sa laegin man pero kung lantawon ta ti amo na bla kung kaisa kabalo kang aksidente once ka magkapin pa kung ikaw yan nag-overtake, dapat make sure mo nga way ka sugata mag-overtake ka ngayon kaso malang-alang bla makabalik ka sa imo linya, makabahar ka nga ti atagan mo ligwa ang ang hanap mo nga overtakean, amo na bla. Sakta man action na art, daddy, kung nakaagi man siya seminar, dapat to make sure nga Pero may mag-antes ka lisensya mag-overtake. ning driver sa tricycle? Yes, action na art. No, may lisensya ni siya kigin pamangkot manaton kagina. Si Master Sergeant Canyon. In fact, ara na sa iya, no, ang dokumento sang tricycle subong man. Iya man ka multi-cab action na art. So, Kaya let's nga see ito nasakitan, di pa rin sining pila ning edad gani siyang gwardya, 41. 41, actually, kwanto, ang iyang Mrs. Abis ang gwardya, Okay. ga-obraman sa gobyerno, no? BJMP personnel sa Ay, sus. Metro Bacolod District Jail Annex. Sus, tiyamakon mo na. Oo, amo ni aksyon na art, aksidente, that is why, kumatawhay gani ang dalan, magkipi-kipi anay, kag magpanidag, antes mag-overtake, no? Ang aton mo lang din nga ginakwanta gini kay magaserbi ba lang eleksyon kung sa mga nagamaniho sa salakyan. Not all the time,
kapin pagid sa mga overtaking, luwas siya kung may ara sa mechanical error. Ngayon ang parito na tabo bala sa Abada Sky to, kung ato balang nagbaliskan nga tricycle, hindi blado ikaw man to nagkadto. Oo, mechanical error man to. Kaya Atuya nakakasto, man to kwanto, kontra. atuya hindi mo gito maimbitar kay ina, kinanglanon mo i-check naman niya inang parts ng imo tricycle, kaya atong iya to no, nakakastong side wheel. Nakakakitong side wheel, napalusto abi ang iya tornilyo to. Tornilyo? Ang iya nga bolt abi, Oo. ang iya bolt nakakas. Pag kakas ang iya bolt, kundi nakakas man ang side wheel. Kamoto action art ang tsura sa tuya, kita mo yung pasikat ditong... Baliskad to, Oo, kaya siyempre baliskad kung why yun to. naglumbang sa ang imo sidecar, kundi makuan ka, makuan gid sa masagudsod gid sa iya sa simentado nga dalan. Kita mo man itong tsura sa tricycle. Pero kumusta Action to art. ya gali? Atong sa Abada Sky, why to sang nadisgrasya, may pilason lang? Minor injury lang man action na art pero Ay. gilayon na ginadala sa regional hospital ang ining mag-asawa kaga isa ka tuig pa lang nga bata nila nga lalaki. Okay. Gina-check up lang man action na art no. Pero at least importante diri action art wala sang kabuhi nga na duda. Ti subo-subo ni may bata na ning BGMP personnel kagang gwardiya nga napatay. I-check ta ni action na art kay kagina ang naato lang dito ang pamilya sang biktima sa nga pamilya Vergara mismo pero ang Okay. bisisya way gito ya kagina action na art. Aha, ti subo-subo ini no kay ang aton malang kun maibitar ang aksidente kung kay siya ti pareho sa niya ang nakita ko di Action Alvin kuan giniya human error ara kini sa driver ang problema. It is correct ko sa Diba? itong action na art amo na ang importante kaya dapat kung antes matagaan sang lisensya dapat ginpaagi ginpaidalom sa seminar. Ti galing Sa sa nalo mo ka seminar kung ang pagmaniho mo ya kulang kagid preparasyon kag para makaibitar sang anon mo na kay kung bisan medyo late ka pa lapit na malang taning handumanan to hindi to malabutan ya hasta magtaguri nga makalabuot ka pa to Ano man actually, ang mga plastada dito ya, bisang wara ka na lang gani sa may bangga metal. Gawing ka andumanan, hindi labutan 10 minutos, ato ka na dito. hawan pa ng dalan nun na muna oras. Eksakto na, mga oras. Ang sa NGC to yatong nagbaliskad mga gidugin dalasa to abi mo do may balita man to sa NGC kagabi mo Oo, actually, natabo man na aksyon na art alas 11:50 alas 11 pasado kagabi. tuod to nga kuno do ga panimaho ang driver to. Na iya magadepende karon sa kay Police Staff Sergeant Castillon aksyon na art. Kay siya ang investigator on case ang aton sining padulungan kagina sa police station number 4 no. Sa diin involving ni aksyon na art sa isa ka jeep o kun Wrangler type action art ang motorsiklo nga Rusi sa diin ginasakyan ining motorsiklo sa mag-live-in partner. Ang natabo ang insidente kagabi aksyon na art. Do kuan gitong batiis ang isa to ka Bayi o Babae to? na fractured ditong batiis aksyon na art no. Samtang i-check taman ang pinaka latest medical bulletin ay amo ni ang target man na karon nga balikan man ni Staff Sergeant Castillon para makuha man ang latest medical bulletin naman diri sa driver sa motorsiklo action na art no. Ang driver diri sa motorsiklo amo si Leonardo Grayes Jr. 22 anyos. Ang iya sining live-in partner si Maria Erica Perialde 27 anyos. Taga JJ Gonzaga ni sila action na art. Balita report sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. sorry lang sa pamilya kag sa mga himata sa nga paningos ng salakyan kung amo lang akong remarks pero ang opinion kaya mo ni malikawan to siyang aksidente kag mahimo kung may ara gid man sa natabo mangin minor lamang ang injury kay kabalo ka kung nagamaniho ka sa salakyan tricycle, motorsiklo, apat man rueda o guma, dira, kinanglan preparasyon kagid. Be cautious. Kapin pagid pag-abot mo sa mga cruising, pag-abot mo sa mga lugar nga kita mo may ara sang pedestrian lane.
damo ko niya driver sa Bacolod nga nakita may private kag di pasay mga salakyan. Pag-abot nila sa pedestrian lane, bisan may nagatabok pa na iya, kapin pa kun sa mga lugar nga wala balasang traffic light, ay purting bagusbos ang dalagan niya. Pituhan niya pa nang nagatabok ang pedestrian, doon ang gusto niya dalagan tabok. Action Hotline. I think do hindi na iya necessary, kag hindi na iya pwede kuntani. No, kay dapat pag-abot mo niya sa pedestrian lane, bahar kagid. Pero this is another case. Ini ang natabo sa gwardiya, kung lang tawon naton, ti alegasyon man isang driver, pero subo ni, tibakon mo ang asawa niya, member sa BGMP, o basi ma-report na ni kuntani sa duty niya agapa, ti amo niya ang nasugata niya, disgrasya nga nagbawi sang iya kabuhi. Action Hotline. Kaya nga ito lang di suggestion kinanglan kuan gid, no, halong gid sa pagmaniho sang salakyan. May tricycle, may motor nga single, may auto man dira, or dalagko nga tracking, kabalo ka hindi na nimo mabalik kung anong pa ang nagluntad nga insidente. Katulad sini nga ti may ara gid sang napatay. Action Hotline. Plato na to na kung ano ang mangin outcome sini kag bala nanong atubangon nga kaso sang tricycle ti kasi manwa ko paning nagadrive taga Basak, no, sa Basak sa Kawayan didto na siya pababaw pagadto sa Kamalandaan o kung ginatawag nga Narabla. Action Hotline. Dira nga maagi sa Tuyom na amo na siyang dalanda, lugar sang akon amigo may kumpadre, batch ko sa SK sing una no kay Tuto Puloy Niptali Alipuon, o regards na sa mga amigo tada sa Basaka. Action Hotline. Kaya aton nga kasi manwaho na involved sa aksidente, lain kay may nadisgrasya kag may ginbawian gid sang kabuhi. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow!
congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Action Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas.
Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula.
This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now... Walang si Jo Marie Akson Dos mo sa Akson Radio. Dakop ka daog Carolita promo sa Akson Radio Bacolod. Ang promo mechanic, simple lang gid. Mamati ka lang sa Akson Radio Bacolod. On air man o kon Facebook, may chance ka gid nga magdaog sini nga promo kaya madakpan nga nagapamati hatagan sang kupon o kon coupon, no? Magabaton ang kung magabutan ang imo sini numero kon kupon man da gilayon magkadto personal. Sa Akson Radio station di sa ari kami di sa ikapat nga panalgano sang Wilrose Building, Burgos, Locsin. Now, bitbiton mo na ang imo hawid nga kupon dira o kon coupon kag magpatiyog sang aton dakop ka, daog ka, roleta. Now, ang magabutan nga mga may ara kay gayunan nga magpatiyog sang roleta, magabutan bing imo ngalan kag numero, inang nagabutan kaya sa Action Reports, first portion, hasta sa BBB program or balita banat bulig sa udto, kung taga Bacolod ka, hasta alas 5 lang sang hapon within the day nga nagabutan ang ngalan mo, kadto kagidi sa station, kag magpatiyog sang rolita. Ang magabutan naman sa mga programa halin sa gabi, hasta ina sa Action Night Patrol, umpisa sa This is my life, ang inuya pagpatulong di, no? Sa masunod nga adlaw tubtob alas 12 sang udto. Now, ang mga winner naton nga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob alas 5 kamo sang hapon sa masunod nga adlaw halimbawa subong kami magabutan kag gabing o kon sa Gwa kadira nga lugar buwas pa, hasta buwas, alas 5 kadto kadi, para nga may chance ka nga magpatiyog sa aton roleta. Now, ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Pagpatiyog mo ya, kung ano man ang matuunan da, dalon mo na dayon pa uli. Ang promo magasugod Agosto 15. Tandaan ta ginda, tubtob Setyembre 7 tuig 2022. 5 ka semana ang promo kag mayaras ang 2 ka winner kada adlaw, Lunes tubtob Sabado o kung may total diri nga 60 winners. Mga posible madagan sa promo: cash, gift check, appliances, cellphone kag bugas. Wow, perte. Ang nami pagid siniya kundi may ara sang presensya gid mo sang taga Department of Trade and Industry o kung DTI during the draw. Ang nami bala sining nga promo kay ang ruleta namo niya way blanco, no? Meaning pagpatiyog mo yan di pwede nga way kadag-on. Siling ko gani dugang tuguro ngalan Jo Marie di kay kuning kaso ay magdaog si Jo Marie pamantan lang, no? Hindi kada patiyog mo sang ruleta, sigurado nga may dag-on kagid, no? May dalon kagid pa uli. Pero importante, kung mag-entra ka, 18 anyos gid. Amo nang ma-qualify lang. Kabisan ka pa mati ka radio kung 12 anyos ka pa lang, hindi ka pwede. Isa lang ka beses, pwede makadaog ang isa ka persona sa promo.
per DTI Fair Trade Permit Number R6-Negros Occidental 045 Series of 2022. Action Hotline! Di preparar na kamuha kay one week more to go. Mag-aumpisa na ini. Basi diri sa Action Hotline kitang makauna ni lawag sang winner. Kay ngagaw ka mo di makapatiyog sang rulita. Nari ko magdaog isa sa akong bugas. Ding kakita sila. Way pa nga na nag-us-us sa 20 pesos ang kilo sa bugas. Action Hotline! Debla, makunubaklon mo pa na iha. O, daso nang imong bugas, ibantay mo sa libre sakay. Kanakudako sang libre sakay nga bas naglabay ka ina. Hudo Granada, guro naghalinto. Ay sus, gagutok na sa Lupis Ista Action Doors. Daw masakay ko tani, kay siling ko doon diri nagalabay sa dalom stasyon. Siling ko masakay ko tani, kiling kiduway ko matulupang dan sang driver eh. Action Hotline! Siling yan puti man to siya bayo. Yan hindi ko to pagpasakyo na. Hindi alawag lang ha. Pero kay nakita ko do damo man gasakay. Tiyan mo nang ginapurugiot sa ibang mga transport organization, siling nila tapos si kami di. No, pila to ka sektor o kung pila to ka grupo nga nagareklamo kasi nilawadaan kami na di pasayro magamuna. Action Hotline! Ati galing kay okay maning libre sakay. No, kay makabulig ini para sa magka-aksyon naton nga at least ang 15 pesos, 20 pesos nga ilaplete kung makasakay ka dira kundi mabakal mo bisan dakoy-koy lang kag ice water, no, kung naga-ubra ka. Yadi pamana mo. Action Hotline! Ay, idugangan ko lang nagkaroon dugay-dugay ha kay Rodura Syoko, Roxanne Bustamante, Caglian Molino, Edmar Kilitar, Gamonitor man, Mary Joy Victorino Flores Makawili, kag Carlo Alcantara. Now, kay Noel Zambales, pre, good morning, si Choy Rizal, kuno sa cruising Gamonitor man. No? Sa taga Fiesta Homes na, may aga sa inyo, sa taga Purok KBS, kay Toto Robert Clemen, and the rest sa mga amigo na tunda, no? Good morning sa inyo. Salamat gid sa padayon nga pagsakda. Action Hotline! Pakarunan ko niho kay Shelly Councilor Celia Flor, atagi lang ko mga pila ka minutos, no, kay para ma-explikan niya kundi may meeting sila ni Mayor Albi nagligad after sang pagbalik ni Mayor Albi and the rest sa mga department heads naggaladto sila to sa sa Boracay, no, kay may ara sila to sang ginpatigayon nga mga mga training, no, kag do budgeting, strategic planning. Ti pagbalik nila di back to work dayon si Mayor Albi kay nag-meeting siya kuno sa mga vendors nga naga-occupy sa Central Market, Burgos Market, and Libertad Market. Do included bala mo sa meeting nilang taga Manukan. Hotline! Ang good news nga nabatian ko kay do hindi ko no pagkakasunda ang mga vendors nga naga-occupy pero may mga bag-o sila nga mga patakaran posible nga ipatuman nga mo nang luyag ko ibaloon dugay-dugay kay Councilor Celia Flor as committee chair on Committee on Markets, Slaughterhouse. No, siya nang nagauyat. Okay? O, si Rico Salazar ngay ngagaw pa. Si Marites kuno Tungkupanon. Marites Tungkupanon, Renz Garcia, Jonas Antulo, Domingo Barneso, Maria Ferlin Arca, Elina Dubango, Sampurok 8, Barangay Tangob. Mayong aga kuno Greetings ko, Sir Arta. On the spot na tagaan sila kuno kupon. Wow, very good eh. Action Hotline! Thank you gida. No, tiyan mo na basta ka pamati ka. Tandain nyo gida ang ngalan. Basta si Dod Salazar lumabay sinyo laba. Ani ka mo matagan na sang kupon. Action Hotline! Pero ariyo, kay ini importante ni mabalaan sa mga vendors kung ano ni. Kag pila pagid ka mga update eh. By the way, nagligad nga Saturday na istorya naton, kundi may ara dira incoming executive assistant, nga siya ni mag-auyat sa CDRR mo as cluster head. Si Sir Aaron Bais, namuno niya sa akon sang nagligad nga Sabado, siling nga may mga himuon kita nga mga kuwana, no, nga mga changes, bala. Kundi kita nyo may maging pambutang dira, nga signages, sa mga taytay nga dugin pangpintahan bla, color coding nga water level signages. Siling ni
incoming executive assistant 2 kag incoming cluster head nga si Sir Sir Aaron Baez sining nga liwaton ta na ibutang ta na guro sa mga lugar na gid nga masami may mga bahao para at least bangin basihan niya sa mga residente dito yung kaso magtinupang ulam. Ang point niya, silingyanon mo na stay-tay na karon kung itupong mo lang sa sea level iha. No? Kay nami kung dito gid mismo sa mga lugar nga may ara masami ulan para accurate, komprehensibo ang paghatag advisories publiko nga amo na niho pwede na kamo magpatigayon sa evacuate kay amo na ning water level. Sila nga mas nami kung dito mo na butang mismo sa lugar which is, for me, may punto di si Sir Aaron Baez. Sa dito mo stay-tay tuod butang nga sila nga, di mo balaan sa ibang mga lugar kung basi dalom na yung tubig. Action Hotline! Te baloon talang nagkaroon ha, kay gina-expect basi within this week, mapirmahan naman ang i-appointment and then baka sugod na gilayon sang trabaho. No? Pero may request pa to sa gani, dugang nga mga personnel daho nga mag-aubra sa flood control team kay pertigali ni sinuhutay lalas dosi sang udto kuno din magwantang kakapoy kag palangatol kalawas da sa mga nagatrabaho. Jackson Alvin Graba nagkadto man dira sa barangay Panukoy may awarding sa DILG. Pero ma-post ko hatagan ko ni ligwa na yung commercial ko kay para pagbalik ta karon Councilor Celia Flor will be joining sa aton program agod sa pag-update sa natabo sa merkado. No, kindly stand by, balikay kita na short while alas 9:07 na. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang. Pabalik diri sa aton sini nga pagpangalagad. Okay, Barky Tribe nga monitor siya, Star Mayo, Silinga, good morning, watching from International Airport. Nagbalik na gali si Mamban. Ay balik na siya pa Amerika. Regards lang kay Doc Matt Mayo, dira mama. Sige. So, no, liputon talang ni kay Kabalukos Councilor, damo ni siya ulo Brown, karon nga aga. Morning konsyal nga bilib ko sang una, damo councilors nga nagapamiripin. Hindi ko na iya sang market, iya sa committee on market, kulbaan ko na iya budlay na iya klase, iuyatan komitiba. Pero tiyo, amuning maisog nga konsyal nga naguyat iya sa merkado. Nga nakita naton, nagtrabaho, ginagligad to, mga gabaligya, baboy da, nga way gagi slaughterhouse, damo siya na pang checkyard, pero ari siya, kaya nag-meeting sila with Mayor Albi nagligad, sa mga vendors, tibaloon tabi na nung bisan jutay lang update. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Celia Flor. Councilor, good morning. Welcome sa Action Hotline, sa Action Art. Yes, good morning, Action Art. Kaginayin agaman sa ating tagpalamati. Salamat sa time. Ma'am, kabalo ko medyo sako kagid. Pero anong result na nagligad sa meeting niyo with the vendors? Sa Sabado, nag-meeting kita sa mga vendors both inside and outside sa merkado, no? Butsilingon, mga actual occupants, mga awardees, kagang iban, mga leaders sa mga asosasyon sa mga sidewalk vendors. Amo nang meeting naton. So, nanong kaundan kag initial nga result, ma'am? Well, ang isa dito, ang natutukan naman niya sa mga atod ng mga awardees kag actual occupants, amo ang pag-issue sang contract of lease kay waay nislan issuehan sang up from 2019 up, no, kay tungod sang pandemic. So sa subong daw ginakulbaan man sila kay nga away sila contract of lease but silingon basi pwede sila pahalinon, no, or kay man tungod sa kadamuon sa mga kautangan. So amo man abi nila gakahangawa sila, no, pero ang kwan ng Mayor Albi nga daw gusto niya man tani bala nga daw i-clean slate or i-fresh start. So ang siling niya sige ipano niya na ang mga contract of lease. Pero kinanglan may letter of intent ang aton mga vendors, no, kay duman ada ka klase may ara nga mga actual occupants nga sila nagyudya ang daw nagpanag-iya sang awards, no, pero may ara the actual occupants nga gaarkilagi hapon sa mga awardees. May ara man dira yang gindawgin baligya na sang awardees ang ilang rights sa mga occupants, no, so kabalo ka naman. Yes, ma'am. Daw open secret naman na siguro, no? Hindi sana na pagtaguon kay kunakuya daw kung kisa daw daw ay lang bala mo nag-init ulo ko na lang tago pa blas. Correct. Oo, kita may siling ko toning ko ikaw actual occupants linya o ma'am ling ko pila mo. Nya why ma'am? Kunugay na gani Anyway, so amo na siya, so base ang contract of lease, ang plano is hindi lang siya awardee kundi ngalan sang actual occupant ibutang pagid. No kay gakahangawa sila mo kay amo na masiling lang ti awardee sila mo. In fact ni ara dira yang gaarkila siya, gabayad na sa syudad, gabayad pa siya sa awardee. Correct. No? Doble ya bayad. So sila nga ti amo na do kabudlay ng balang sitwasyon. May ara naman yang so ang magbayad sila ngalan gihapon sang awardee. Kaya hindi sila masyuhan sang permit na ilang ngalan tungod ang ngalan sina awardees mo. Yung iban sila nga awardees, wala na. Iban gani, patay na. Correct. No? So, amo na ba nga lantaw ko gani nga nalagko ang mga kautangan tungod nga ginpasa-pasa na halin sa mga original mo. Kaya man according sa local code, sa market code, kag sa local market committee, bago ka mag-bid sang stall, kinanglan mabid ka, willing ka magbayad sang kautangan sang previous. So do ka para sa akon ako ya do ka unfair man bala, no? Kay ti amo na tungod nga wala gid dan aksyonan ano ba ni? Kay man according sa local market code, kung naghimo kamo sina, no, nag-violate kamo sang rules sa diin ang awardee gin pa ano ni baligya niya o kung gin pakilahan niya, automatic dapat out na sila mo. Disqualify sila. Correct. Disqualified na sila kag i-close na sila dapat. Kag amo na pag bid out sang ano pero
why na natuman ina no, so dekada na nga ginahimo dira. So siguro nabudlayan gid man ang local market committee. Kag kabalo ka naman, may mga politikahanay taman, man di ba? Yeah, correct. Local market siya, sukot ko ang market committee, paway niya naging sukot. Siya ba, malaan mo, kung sukto na namon, pagkatapos na ganito, dugay may mga nawag na samon mo. Oh, amo na, kabalo ka na kung sino nang bang nawag na, di ba? so amo na siya, wala balasang ginatawag na political will, how? Correct. Pero at the same time, kita, even may political will, at the same time, tagaan taman sang konsiderasyon ining mga sitwasyon nila, no? So we are thinking of revising in total amo na lang hambal sa piyak to galing nga radyo na i-revise tagid ang market code para nga mas mangin reasonable, justified, responsive ang aton market code sa nagakatabo sa aton nga mga merkado. Yes. So, medyo malawig-lawig ni may mga proseso ngay mo on ma-update kami sa imo mama kung kung anong mabulig namon kay ti importante giman ni nga ma-improve ang merkado Amugid. So amo nang isaman ka promise ni Mayor Alvin no nga dapat mag-uhon ta mga merkado i-modernize naton according sa aton nga growth sang syudad, no? Kakabalo ka mo, di ba highly urbanized city kita, pero sa tuod lang dumahuya kung magsiling konsihal ako ang amuning klase sa aton nga mga merkado. Correct. So anyway, Councilor, thank you gid sa update. Please keep us posted no kung anong mga development para ma-report mo naton sa public. Salamat gid sa time, ma'am. Salamat, Action Art. Good morning. God bless. Action Hotline. Councilor Celia Flor, ang Chairman Committee on Markets and Slaughterhouse. Gayo to siya. Kay may mga importante pa siya nga akomodaron. May mga trabahoon pa siya. 5 minutes lang ginayo niya Pero okay na to. Sa totoo lang for me, amo ni siya gurong high time No? Kaya bisan sa traffic, can you imagine bla? Damo ko na istorya sing una, traffic enforcers, even sa mga nagauyat sa Bacolod Traffic Authority Office, mag-implement sila sa istrikto nga pagpatuman sang kasuguan. Traffic ordinances and laws for that matter sa mga business establishment, istriktuhon ang no parking sa area. Ay, sos, tapos nila nga sa wayon to dugay-dugay, may nanawag siya ako na da, supporter ta na, hindi na halada ka kwanda pa hindi hala ka puga na da siya kay aton ina tigaling kun amo ng sistema kag amo nagyapon ang mindsetting ta tiwa improvement pareho sa merkado ang plano nga revision sang market code husto ginaya can you imagine tuod halimbawa parkilahan ang awardee sang isa ka stall ti kunway ni siya gana magbaligya sila nga daw kapoy ko permin duway magganan siya di pa arkilahan kuni may maarkilada o may maarkilada karon tapos ni man magbulubayad mailis naman manog arkila ti ang tag-iya to sa uliway man nagbayad kay sila nga ti bayad ng arkila sa kon malipasan to kunon mga tinuig ti nagakwan no. Ang sina naga-accumulate ang utang ni sa city plus pag ginagyan kita sang COVID-19 pandemic, tiway kita masyado nakapanukot kay sirado man ang merkado. Now, ting tendency matabo sa ulihi nga bisan na siyang tiyempo pay aniguraban ang ngalan sa kawadde, ang iba nagkalamatay na, tiway na gani mo siyang makita ka ang mga nagbulos kabataan, ang iban apuna, ang iban himata na lang. I think amo ning importante guro kung sinong actual occupants dabi kay unfair man nga kagambay malang tani isang ginabayran sa city na can you imagine ng iban ginanegosyohan kay ti awardee sila da kadako isang parinta nila sa mga naga-okupar da subong sila yang nagabenepisyo nga kung tani para sa city man may income kag improvement maayo ang merkado ta. Gusto na nga balik Councilor Celia Flor, libot kablaton sa merkado, ay kalain ka sitwasyon niya, kapin pa magtupang ulan. Action Hotline! Di kung gusto naton nga ma-develop ini, there should also be nga mga vision kagimuon gid, like for example, the revision. Ako niya personal ko ning paglantawa, pero I would like to agree
I do agree with the proposal, with the plan of Councilor Celia Flor and the present administration. Kuna mo nang himuon nila, once and for all, masettle, maplastar na lang ni sang gusto. Okay? Kaya iti parang hindi man unfair sa ibanda, damo interesado guro mag-okupar da nga inang punctual o kun inang religiously gabayad, mabayad sa arkila nila o kun balayran obligasyon sa city. Action Hotline! Ang kuan lang bala, manukan country, can you imagine, kadako-dako na sa mga utang sa ibanda? Ang ibanda sige okupar na, kadamo man sa customer na permi, kapin papagbalik na lately niho, kaginutok man. Katingalahan nga dawa ay sila kabayad ka obligasyon nila. Action Hotline! Utang taban na agyan pandemic, iya given na nga problema, pero this time, I think ang obligasyon na sa city, kuan nyo man obligahon nyo man debla, kay nakabenepisyo naman kamo na mo, iba nagayuhan na ganing pangabuhi nila bangon sang negosyo nila da. Action Hotline! Alas 9:22. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sa panahon ngayon, kaubay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe.
Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka. Hotline! Kay Mario Marlo Deriada kag Lee NZ ni Lauma. Gimbaliskad ni Guro Pilido. Ya Claridad Romarije. Jessica Conlo watching City of Talisay. Salamat gid Melvin Pinefil. Toto Alex Montesara. Mano Jesse Alimbo, good morning. Milani Sugaton kag Mark Zaijin Morales. Proas Javi kag Barki Tribe. Nya si Bari Mosesiolo kag Norbing Galicia ho gina gritya lang kuno o gapamati gid bo thank you gid ha. Ara man si Glenn Castellanes still watching sang Basak Himamaylan City.
may basak magli si Mamaylan, no? Dodge sa Bangalisan. Good morning, gamonitor kami di Bangalisan family sang Katabla Baybay, Talisay City. Action Hotline! Ang iban di kugid malabutan, sorry gid, karon na lang guro no? Congratulations sa Barangay Council, sa Barangay Panukoy, karon na lang ni kisa udto kay Action Rex, siguro ang report ni Action Alvin, kay may award sila tunga na baton, no? Nagpamulong-pulong sa nabat. Ti may ara awarding ceremony dira, Seal of Good Local Governance for Barangay. Matyagan ko may bonus ni mga barangay council na mo. Action Hotline! Bisan kape lang mo na Action Eric da. No kay kagawad Action Eric magwanwa. Ikaw na bala sa amon dia. Action Hotline! Yom si Action JM eh. May kwan ka karon, may ara ka karon price nga ice cream. Ay kalay. Action Hotline! Amoning player na amon abeti lawan tani kon kuno gadak ni sa takuling mo. Lantaon tang abilidad mo bisa kontra nyo ni sa sunod nga Lunes. Kay nagakabit ka man ayan sa ring, abit lang taon ta. Action Hotline! With Action Henry Espulgar sa technical side, back up naton si Action JM Baikin, ang amon sining IT expert. Upon naton ang mga OJT. Way ko galing mga ngalan nila noy, sunod na lang Now nga nagbuylog man sa aton pagpangalagad karon nga Lunes nga presentation. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Radio number 1!